sa inyo. man sa iyo. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Sa nga panahon sang makalakat na kuntani sa si Jesus kag iya mga gintutunan, may isa ka tawo nga nagdalagan pakadto sa iya, nagluhod sa iya, tubangan, kag nagpamangkot maayo nga manunudlo ano balang ang himuon ko agud akon maangkon ang kabuhi nga dayon si Jesus nagpamangkot sa iya nga agin tawag mo ako nga maayo wala gid sang bisan isa nga maayo kundi ang Dios lamang naibaluan mo naman ang mga kasuguan hindi ka magpatay hindi ka magpangin babayi ukon magpangin lalaki hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sang binutig, hindi ka magdaya, tahura imo amay kag iloy. Ang tao nagsiling sa iya, sugod sang lamharon pa ako na tuman ko na ini nga mga kasuguan. Gintulok siya ni Jesus nga wala pulo pamisok, kag mahigugma o naginsingganan, isa pa kabutang ang nakulang sa imo. Lakat ka kag ibaligya ang tanan mo nga pagkabutang, kagihatag mo ang kwarta sa mga imol. Kag maangkon ka sang mangga dito sa langit. Kag dali sunod ka sa akon. Sang pagkabati sinisang tao nahulog ang iaguya, Ang naglakat siya nga masinulubon tungod kay madamo gid ang iya mga pagkabutang. Si Jesus nagpanghulong-hulong sa palibot niya ang nagsiling sa iya mga gintutunan. Daw ano kabudlay para sa mga manggaranon? ang magpasakop sa paghari sa Diyos. Ang mga gintutunan na urungan sa siling nga mga pulong, pero si Jesus nagpadayon sa pagsiling, Mga anak ko, daw ano kabudlay ang magpasakop sa paghari sa Diyos? Labi pa kabudlay para sa isa manggaranon, ang magpasakop sa paghari sa Diyos sang sa isa kamelyo na maglapos sa buhok sang dagom. Tungod sini ang mga gintutunan na tingalagid kag nagpinamangkutanay. Sino na lang bala ang maluwas? Gintulok sila ni Jesus nga wala pamisok kagin sabat. Para sa tao, hindi ini mahimo. Pero para sa Diyos, mahimo ini. ayang ang tanan nga butang sarang mahimo sang Diyos. Ang Ibanghelyo sang Ginoo, oh? Dayawin ka o ginoong ha sa Kristo. Mayong agas sa inyo tanan. May ilistahan ako diri sa napulo ka pinakamanggaranon nga tao sa Pilipinas to 2024. Pamatiin ninyo ba si Nadalay yung dingalan? Pinakamangkaranong nga tuig sa, nga tao sa Pilipinas, tuig 2024, according to Forbes magazine, amo ang CSY, C siblings, net worth 13.3 billion. Second, Enrique Razon Jr., net worth 11.1 billion. Third, Manuel Villar, net worth 10.9 billion. Fourth, Ramon Ang. Fifth, Konsunji Sibling. Sixth, Tony Tan Kaktiong. Seven, Lucio Tan. Lucio Tan. Eight, Jaime Sobel de Ayala. Ninth, Lucio and Susan Ko. Ten, Aboytis Family. Amoy niyang mga manggaranon nga mga tao sa Pilipinas. Sang pa rin sang, sa pa din sila sa isa kagatos, kapilo, sa kabuhi, times 100, hindi nila maubos sila manggad. Pila naman kaya, ano naman kadamo ang mga imol ng mga tao sa Pilipinas? The national poverty incident sa mga Filipino families sa last year pa ini, kay wala pa sang data sa 2024, was recorded at 10.9%. 10.9% ka mga tawang imol sa Pilipinas. Kag sa populasyon naton nga 119 million more or less, more than I mean, 119 million, ang 10.9% is equivalent to 2.99 million. Tama ka damo sa pigado sa Pilipinas. Filipinos without enough income to meet their basic food and non-food needs ang mga tao nga nagkabuhi below poverty line. Minahambal ko ini mga utod for us to realize kung ano ka mo kapigado, kung ano sila kamanggaranon sa matas ng tao. Wala nato ini ginabasol ini mga tao kung nagmanggaranon sila. Labinagid ko ng ilang manggad, bunga man sa ilang pagpangabudlay, pero on the other hand, hindi naton pagpakanubuon ng aton kaugalingon. Kay wala kita madala sa listahan. Sini mga manggaranon nga tao sa Pilipinas. Tandaan naton listahan ini sa Forbes magazine. Listahan ini sa mga mata sa tao. Wala kita madala apang basi sa listahan sa mahal nga Diyos ara kita sa top 10 sang pinakamanggaranon nga tawo suno sa panulukan sa mahal nga Dios may hulubaton true wealth lies and what you give not what you have the poorest person has nothing but money ang matuod-tuod nga manggad nagadepende kung ano ang imo ginhatag indi kung ano ang imo ginangkon ang pinakapigado nga tao, amo ang tawo nga wala na sang iban pa nga ginaangkon luwas ang manggad sa ibang helio ang manggaranon nga pamatanon the rich young men approaches jesus and ask what must i do to inherit eternal life ano ang maangkon ko? Ano ang himuon ko? Agud maangkon ko? Ang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Father Jack Diaz nagsiling pamaladungan naton ang ibanghelyo pati ang mga balasahon kay nagahambal ini sang tatlo ka W. Agud sabton ang pamangkot sining manggaranon nga pamatanon tatlo ka W. W, W, W. Ang first W is wisdom. Agod maang ko nato ng kabuhi nga wala sing katapusan, ang kinanglano nato na mo ang wisdom uko ng ang kaalam. Wisdom is different from knowledge. Kung wala kita sang iniskwilahan, wala kita sang ginatawag knowledge. Apang bisan wala kita sang iniskwilahan, pwede kita nga mangin, mangin maalam. Ginahambal ini sang aton una nga balasahon. Our first reading, in our first reading, Solomon asked for wisdom instead of asking for long life, riches, or death of his enemies. Naging tagaan sa sang Diyos sang kaalam. Amoy niyang ginahambal sang aton nga una nga balasahon kaalam ang ginrigalo sang Dios kay Haring Solomon kay amuman man ini ang iyagin pangayo may gin may gin ano siya gin papili siya kun bala gusto niya ang malawid nga kabuhi long life kun bala gusto ni Solomon Haring Solomon ang kamanggaran At kun bala gusto niya ang kamatayon o kung kapirdihan sang tanan niya nga mga kaaway wala ini ginpili ni Solomon. Ang ginpili niya amo ang kaalam. Kag maalam gid siya sa iya nga pagpili. Sa nga ang santo sa kasulatan nga wala na sang may mas pinakamaalam pa nga tao sang sakay Haring Solomon antes sa iya kag after sa iya. So paminsaron naton ang mga geniuses sa subong nga mga panahon Kaga mga geniuses ang unang nga panahon, hindi ini makatupong sa kaalam ni Haring Solomon. Life without wisdom is meaningless. Riches without wisdom is dangerous and destructive. Victory over enemies without wisdom is not to be considered victory as at all. Sa pagpangayo ni Haring Solomon sa kaalam, he received everything. Bagud kay Ginapangayuy niya eksakto, ginhatag sang Dios ang tanan-tanan anything that any man could wish for, because valuing wisdom is valuing God, and God is important than anybody else. God is important than anything else. Second W, Word of God ang pulong sang Diyos. Agamuin niyang ginahambal sang aton second reading. Our second reading taken from the letter to the Hebrews says that the word of God is sharper than any two-edged sword, penetrating even between soul and spirit and able to discern reflections and thoughts of the heart ang pulong sa Diyos ginapaanggid sa espada nga duha kabilog ang sulab matalom sa bisan diin nga parte nga nagalapos bisan pa sa espiritu o kon sa kalag sang isa ka everything in creation was made by god's word gamhanan ang pulong sa Diyos kay ang tanan nga mga butang nga makita kag indi makita natuga paagi sa gamhanan nga pulong sang Dios Kagang iniman indi nga pulong sang Dios amo magadala sa aton sang kabuhi nga wala sing katapusan the word of god is the password to eternity the word of god is the password to eternal life Agang ikatlo nga W is wealth. Manggad, not earthly wealth, but heavenly wealth. In the gospel, the rich young man approached Jesus, knelt down before him and asked, Master, what must I do to inherit eternal life? Ang Biblia, ako ng Ibanghelyo, very specific. Ang ining manggaranon, na nagluhod sa tubangan sang aton Ginoo kag nagpamangkot ano ang himuon ko agud maangko ng kabuhi nga wala sing katapusan gina siya nga bataon kag gina-describe siya nga tama ka manggaranon nagluhod siya sa tubangan ni Jesus and Jesus replied you know the commandments thou shall not kill thou shall not com commit adultery thou shall not steal Thou shalt not bear false witness. Honor your father and mother. Wow. Bugalo ng tao sa pagsiling teacher. Halin pa pamatanon ako. Nahimo ko na ina tanan. Gintulok siya sa aton ginoo nga wala pulo pamisok. Kagsimay may dako nga paghigugma. Naghambal ang aton ginoo sa iya. Isa na lang gid ang kulang sa imo. As if Jesus is telling him, kulang ka pa sang isa nga amo ang pinakaimportante sa tanan. Kaganoong hambal sa aton gino, ibaligya ang imo mga pagkabutang, ihatag ang mga kwarta sa mga bulig sa mga pigado, kaglakat ka ka magsunod sa akon. And our gospel describes the man who went away sad because he has so many possessions. Umalis siya na walang paalam. Siling sang ebanghelyo, naghulog id ang iya guya. Kag siya sang masinulubon, bangud kay tuman kadabo ang iya mga propiedad. Kung tanawin natin, the man was not a bad man. Hindi siya malain na tawo He was rich, and rich or wealth is not bad at all. Di natin pagkabigon ang dutanon nga manggad nga malain. Maayo ini. Ginhatag ini sang Dios. In the Old Testament, kita naton nga ang mga tawo nga ginpili sang Dios para sa espesyal nga mga buluhaton, gintagaan niya sang dutanon nga manggad ginhimo sila sa Diyos ng mga manggaranon. Ang malain sa manggad, amo nga ang manggad, dako nga pagsulay sa aton, nga mangin ulipon kita sini, nga magsalig kita sa aton manggad, kag na kita magsalig sa Diyos. Money is enslaving. Ang manggad sarang makaulipon, hindi lamang ini sa mga tao nga manggaranon, kundi bisan sa mga pigado. Ano nagaulipon sa aton? Our desire to be rich. Hindi kita manggaranon, pero ginaulipon kita sa aton handom nga mangin manggaranon. Manggaranon sa listahan, sa kalibutan. Gusto sang Dios nga handom mo nga mangin manggaranon. Apang manggaranon kita sa listahan sa mahal nga Dios. Kag gusto ini matabu sang aton Ginoo sa sining pamatanon na manggaranon. Nga makaangkon siya hindi lamang sang dutan-on nga manggad kundi makaangkon siya sang langit nun nga manggad. Kag mahimo niya ini paagi sa iya pagbulig, generosity. Tandaan nato nambal sang aton Ginoo only one thing is lacking sa langgid ang kulang sa imo perfect ka na tani pero may one mistake ka kag ang imo nga one mistake posible ang mo pa makadalas sa imo sa kalaglagan baligya ang imo mga pagkabutang kag ihatag ang mga kwarta sa mga nagakinahanglan nga pigado kano matabo sini karon kun sundon ini literal Baligya bala niya tanan niya nga pagkabutang, kag wala na sa may mabilin sa iya kag ihatag niya tanan niya nga kwarta sa imol. Siya naman karon imol kag naman niya amo ang manggaranon, no? Of course, ang atong Ginoo nagahambal sa ginatawag metaphor. Butang balon sang atong Ginoo is for the rich young men to be generous. Mangin mabinuligon siya. Kaya mo ini ang purpose ang manggad nga ginhatag sa mahal nga Dios sa iya. Money is there for good. But don't be attached to it. Money has the tendency to enslave us. Desire heavenly wealth by detaching ourselves from earthly wealth. May mga leksyon kita nga makuha sa aton tema sa Siningang Domingo, unang nga leksyon, people are more important than money. Tandaan naton ina. Ang mga tao mas importante sa God. So love people and use money and not the other way around. Don't love money and use people. Second, Money is not the ultimate answer to happiness. Ang ining tawo manggaranon, pamatanon, pero wala sang kahulugan ang yakabuhi. kabuhi. di pakita nga ang kwarta indi sabat sang matuod nga kalipay. Bisan sino sa aton diri nahulog sa sini nga trap Many times we say, ay ko yun, makwarta lang ako, ako ng pinakamalipayon nga tao sa kalibutan. Is that true? Ni ba lang mga tao, nga panglawag ko, according to Forbes magazine, ang top 10 kapinakamanggaranong nga tao sa Pilipinas, mas malipayon pa ini sila sa aton? I don't think so. Ining Rich yung man sa Ebanghelyo. Bangod sang iya manggad, nangin malipayon bala siya? So hindi. Agud ipakita that money is not the ultimate answer to happiness. We can only find joy in God, not in money. And third lesson, there is more joy in giving than in grabbing. May mas dako nga kalipay ang maghatag, sang pangurakot. There is more joy in giving than in getting. The purpose of life, and dahan natin ini, is not accumulation but contribution. Hindi ang pagangkod, hindi ang paghugakom, kundi ang pagbulig, ang paghatag, ang pagcontribute. Ari na kita subong sa kultura. Sa diin halos tanan kita nagasiling nga ang kwarta amo ang yabi sa kadalagan kay kalipay. If you have money, you have everything. Abati anatun ina nga very common sa halos kalabanan. Hindi ini matuod sa sining tawo nga pamatanon nga manggaranon kag hindi ini matuod sa mga manggaranon nga mga tawo. Kita naton ang case sa mga naghikog. Hindi lamang ini common sa mga imol kundi nagakatabo man sa mga magaranon kag kuntan awon ang mga nagakomit sang suicide sama sa mi kag may mga problema sa may mga mental health problems to amo ang mga tawo nga may may kaya sa ilang pagpangabuhi so don't be lured by the seduction of wealth Instead, be generous sharers of God's blessings. Eternal life starts here on earth. Ang kabuhi nga wala sing katapusan, wala ina nagasugod kung mapatay na kita, wala. Ang kabuhi nga wala sing katapusan, nagasugod ina sa aton kabuhi subong. nagasugod ina kung matunan nato ang na ginatawag the art of giving. and the virtue of generosity we are all but stewards of earthly riches which we can very well use to attain heavenly riches therefore if you have done all the right things kabuhi kita tanan mga maayo kulang pa siling we only lack one thing kulang ina kung wala kita nangin maalwan, kag nangin mabinuligon sa mga naga kinahanglan.